Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas sang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pagregulate. Sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa sakpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Baw, kapoy gidang anak ko. Medyo ma. Gapangita lang ako sa masahe mo sa baga. Abi dali, magpungko ka diri sa tupad ko sa sofa ho. Kay masahion kong abaga mo. Yes, ma. Abi. Baw, ma. Abo. Dakpa mo ginang tensyon sa baga ko ba? Okay. Kasakit nga daw kanami man sang pagpamisga mo, ma. Tumampawan gid ako. Nagakaumpawan gid ako pagkatapos ang masahe mo, ma. Nakaibalo ako, anak. Ma? Doon nakapanimawa ako sa sinigang,
Amo nang sudan ta sa panyapon? Husto ka gid para makahigop ka sang sabaw. Balaan mo gid ba? Kung saan ako kinanglan ang masahe kag sabaw? Ako pa. 20 anyos ka na. Paano kayo di ko mahibalaan, abi? Lapit na lang nga makagraduate ko sa kurso ko, ma. Kaya kung makaubran ako, kaya makasupot sa madamong nga kwarta, paobrahan ko kamo sang bag-o nga balay ni Papa. Ay, sus. Unahaan ay ang mga plano mo para sa kaugalingon mo. Ma, dalagi ka mo permi sa plano ko. Top priority ko gid kamo ni Papa. Pa? Okay man ang details ng design ko? Oh? Aba, Hel. Moderno kaayo. Ang nagustuhan ko gani. Kung na mo, pwede ko ni mabaligya sa imo pa. Libre na lang na. May komisyon ka lang sa akon kung maluyagan sang kliyente kong design sang balay ngayon. Ha? Matuod ka pa? Pwede ko na ni makwartahan? Pasado na ini sa design mo? Aba, oo. Diin ka pa abi masunod. Kundi sa akon. Basta design mo, believe na ako. Salamat gid pa ha. Salamat gid. Diin si Hil? Nga ikaw lang di isa nagapamahaw ga. Ay, ato na. Imprano pa nga naglumpat. Ginputsan ko na lang gani pamahaw nga dalo niya eh. Ay, naadlawan ko abi bugtaw mo. Wala mo man ko ginpukaw. Ay, okay lang ah. Kabalo man ko magluto sang pamahaw ga. Amo giniguro ko nagaedad na sobra 50. Di baskog pa man ko haw. Baskog man. Pamatiyag mo lang na. Kulang ka lang sa exercise ga. Inahagat ka nga mawuking aga pa. Hindi ka man kay matulog ka pa. Kundi ako lang yang nagabaskog. Ay, husto ka gid ka. Kulang gid lang ko sa exercise. Sa dason ukawa lang ko. Wow lumayong outfit na subong haw. May ginadiskartihan kaguro ay. Ginadiskartihan man? Wala pa ko sa chimpo para dira, no? Ote, nga naka-polo shirt kagid haw. Kag nakatakin pa. Wala trip ko lang Ulo Trip lang gali subong ang among sinanga attire mo. Oo. Ginapakita-kita ko lang ang branded yung mga polo shirts ko. Nga ginigalo sa akon sa ginikanan ko. Ikaw gani ang kilay mo Amo nang ginasiling nila nga kilay is life? Na, suya, naman ang kilay ko Pangita to sa istoryahon mo Kay masulod ako sa klase ko. Talagsa na lang makapamasyar dari sa balay si Leia, haw? Sako mo sa may journey, ma. Kaya sa mga date-date niya. Ba? Naga-date-date na siya? Kung sa bagay, para na kamo sa edad para sa amo sina. Ako, ma. Wala pa ko sang gana sina. Hindi, nalang ko gani mamangkot kung may ginadiskartihan ka na. Ina pa. Sa design na lang sang project niya nakatuon ang tanan niya nga atensyon. Di mayo man na guro Hindi matunga ang iya atensyon sa pagtuon. Kag isa pa, ma. Nagpat-lagpat lang makakitay kami ni Lia. Bisan isa lang kami ka eskwelahan. Ay, kung nagadinalag ko na matuod ang mga kabataan. Lain na gidman.
ko? Di ka makadtuman. Tama man na kanubos ang dress mo. Tapos daw natamaan ka sang damol sa makeup mo. Invited ako sa cocktail party. Kaginsugta naman ako sa mga parents ko. Sabi mo kung ako lang, hindi ko magpasugot nga mo ng ginasuksok mo. Ano tawag sina? Mini dress? Ay, daw nagakuha ka lang sina sa atensyon sa mga boys. Buang ka balahil. Alam-alam man nga mabulgaw na ako sa cocktail party. Halong ka lang ha. Hindi ka gin mag-inom sang alkohol, nga hindi mo masarangan. Okay? Hil, anak. Ma? Oh, ma? Ano tani? Pasensya nga na istorbo kong pagtulog mo, ha? Si Marilani, ang mama bala ni Leia. Nagpanawag sa akon, wala palang madugay. Si Tita Lani? Nga ako no, ma? Ginapangita niya si Leia. Wala pa ko na makapauli sa ila hasta subong. Last dos na nisang kaagahon, ho? Hindi man niya ko na makontak si Leia. Ano? Bay, sa di naman sa gali, ma? Ang matuod, bago ko lang si Gindamgo. Oh, Gindamgo mo siya? Oo, ma. Makadto sa kuno sa cocktail party? Ano? Ay, diayhan. Nagkadtogin man siya sa cocktail party? Wala lang siya ng lisensya formal sa iya mga ginikanan? Mangusisa ako sinima. Mangusisa ako sa mga kilala niya. Hil, salamat. Nakita gid man naton si Leia. Pero diri pa sa ospital, tita. Mayroon gani kay okay ng kondisyon niya. Nagtilaw-tilaw kuno siya inom sang tequila. Kay gindahuan siya. Tapos niya inom, may allergic reaction ini sa lawas niya. Inambalan ko gid siyang hindi mag-inom sang alkohol, nga hindi niya masarangan. Tiga ulo gid. Bay, Hil? Paano ka nakahibalo nga sa cocktail party nagkadto si Leia? Nga wala man kuno niya ini nasugid sa amon kag sa imo? Nadamguhan ko lang siya, tita. Hil? Ambot man gani, tita Lani. Pero halin sang gamay ako. May mga damgo ako nga naghahatag sa akon sa mga sinyalis. O kon mensahe. Wala ko man na ginadamgo si Leia. Pero sa sinilang, nadamguhan ko nga nagasugilanon kami nga duha, parte sa cocktail party. Kaya muna dayo na natabo sa iya. Hil? Hil, sorry gido. Naisturbo ka pa sa mga parents ko. Wala kaso sa ako na. Hindi kami makontak sa mga parents mo. Pero kay may tracker ang cellphone mo. Amo na Inakapangusisa ako sa location ng cellphone mo. Kagari ka nagali diri sa hospital. Kaya ginatake ka sa allergy mo. Habi mo lang. Nabalaka kami sa imo. Guilty gani ako Wala ako makalisensya sa mga parents ko. Mamakadto ako sa party. Ang hambal ko sa ila, may project ako nga talapuson sa balay sa classmates ko. Kag mapauli man ako dayon. Nan. Sulito no pa gani ina. Ako na mismong makig sa imo sang tudo.
Ma, pa, kabalo ko nga ginahandaan ninyo sa sikreto ang 21st birthday ko. Pwede kita-kita na lang. Gaahaw? Espesyal sa mga lalaki ang makalabot sa amo sina nga edad. Amoy na nga ginahiwatan gina sa mga ginikanan. Gusto si Mamo Hil. Pa, kabalo man kamo ni Mama. Nga wala na ko na namian sa big crowd. Kung pamilya talang kag mga close friends ko, hindi pa kamo maayawan ni Mama, amuma. Amo lang ang gusto ko kasimple sa birthday ko. Amo lang ina, Ma. Ay, sige. Kung ina ang luyag. Ma, hindi na lang ta sa hotel Sa balay na lang. Lapad man ang loan naton, mapakater na lang kita. Gaaman. Nakapa-reserve na kami ni Papa mo sa function hall sa hotel. Mapatiya na lang ako Para safe ang tanan. Oh, Hil? Kapoy man ko sang disco ba? Kataas abi sang heels ang sapatos mo, Leia. Ikaw ang una nga nag-surrender sa disco. Tungod sina. Gani man, tita. May malain nga balita. Ha? Anong malain nga balita? Ang hotel nga kung sa din tani kita mahiwat sang birthday party ni Hil. May bahin nga nasunog. Oh, ano? Oh my God! Hil, anak. Amo balay ning rason kung nga ginpakansel mong reservation ta sa hotel? Tungod sang sunog nga matabo? Oo, Ma, Pa. Nadamguhan ko ini makapila ka bisis antes na tabo. Oh, Diyos ko. Maayo lang gali kinamati kami sa imo, Hil. Architect Hel, human ang model sang balay nga ipatukod ta? Oo, Pa. Natapos ko na. Ari, tulog ka. Abaw! Katahom sini anak. Dali lang ha. May ginliwat ka sa bahay niya ini sang second floor nga design? Oo, Pa. Hindi sa safe nga design Amo na nga ginilisan ko. Ginilisan ko siya sang mas matahom kag safe. Ano natabo? May nagakasunog sa aton balay. Kinanglan nato nga magwa diri. Si kantuan naton siya sa iya kwarto. Dali ka, pugawon naton siya. Sadin ako. Oh, Hil. Ari ka sa ospital. Kamusta ng pamatsyag mo? Ha? Ate, kaapdi. Kaapdi sa kalawasan ko. Leia, anong natabo? Hil. Hindi ka lang magpahinali, ha? Ang inyo balay nga bagong tukod. Nasunog. Ano? Sila ni Mama kag Papa, kamusta sila, Leia? Hil. Gintinguan mo sila nga luwason. Apang nasuffocate sila sa aso sa ilang kwarto. Kag ikaw, gindakop man sang kalayo ang ginasuksok mo. Mayo lang gani kay na-rescue ka dayon sang bumbero.
sila ni Tito kang ni Tita. Wala na sila makagwa nga buhi sa inyo balay. Ano? No! Hindi ba tuon na? Hindi ba tuon na, Leia? Nagkagwa kami nga tatlo sa balaya. Amoy ang damgo ko. Hindi ako magpati nga wala na sila, Leia. Hindi ako magpati. Matuod dinahil. Nakagwa matuod ka mga tatlo sa inyo balay. Pero ikaw lang ang buhi, Hil. Ma! Leia, gusto ko sila makita. Gusto ko sila makita nga duwa. Magpahuway ka, Anay Hil. Ato na sa morgue ang lawas nila nga duha. Ma! Kung tani man na lang kita nagpaubla sa bagong balay. Wala na lang kung tani, Ma. Sa din ako nagkulang sa design sa balay. Sa din. Yagi ko mga duha, Ma. Pa! Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sunlight in providing precipitation. Initanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere mayara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types. Kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining-producing clouds. Kung flat, low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguom. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmala sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutan ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, kapag abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno
sa legend ang ngalan Sampaguita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang Sampaguita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga Sampaguita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Take measures to stay cool. Number 1! Fast Paradyo Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Stella, nga iya ginpasakop, kag aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, napagkit sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Ano? Mabakal na lang sang loto? Oo. Hindi na gusto si Brian nga kapuyon pa kita. Gani ma-order na lang kuno siya sang pagkaon sa restaurant kag dalon sa balay para kuno maka-enjoy man kita eh. Okay. Siya ang birthday boy. Dani pasugtan ah.
tani ang parents mo, mas nadyagid kung tani kita. Kay sila ni Stella, down to earth man kuno sila. Anad na ako nga wala sila. Ha? Ay, anong buot mo sila nun? Masako sila pero may sila negosyo. Ay, wala nagliunod niya pagkaon ng pinggan mo, oh. Magkuha ka pa dito. Gubang diet ko. Boss ka na lang, Jetta, day Hindi man makapalain kung madamo ang kaon mo sa isa't adlaw. Para 3 pounds man ang madugang sa bugat mo sa kadamo sang kaon mo subong. Kung sa bagay, ano gidya ko magtambo ko, haw? Kikal, break naman kami ni Ronnie, no? Bruha! Matuod man, Wala na ko yung pasiksihan. Ato nagaling pamilya ni Sile? Oo. Gipadalaan ko man gani sila sang pagkaon. Kay kadamo sang sobra mo. Ikaw, abi mo. Gipatamaan mo gid order sang pagkaon. Makita man lang. Mas maayo na lang magsobra sang sa magkulang. Ay, di nagali si Sile? Ato, natulugan nga nagalantaw sang pelikula sa TV sa kwarto ko. Ang maayo pa. Kari ka? Saan kita makadto, haw? Malibot-libot. Malakat-lakat sa pavilion. Kung sa bagay, madugay na ako nga wala makakita sang sunset sa pavilion eh. Madali lang Malisensya na ako sa ila ni mama kag papa. Kanami tulukon sang sunset, no? Gusto ka? Dali na. Idulong mo na ako pa uli. Malibot-libot anay kita sakay sa salakyan. Ate, sige Kaya daw wala pa natunaw ang kinaon ko eh. Wala ka man siguro sang buhaton sa inyo. Kag wala man ako sang pulian sa balay. Gani, mapahangin-hangin anay kita. Kanami gali diri sigad sang baybay, no? Kung amo sini nga oras, kabugnaw. Gusto ka? Ay, gusto mo sang buko juice? Sige Madali lang, ay makuha ako. Angkol, di ka tama palihog ha. Sure, sweetheart. Natulugan ako. Still, sorry Brian? Ano po't silingon sini? Nga, ari kita diri sa kwarto nga ini. Anong ginbuhat mo sa akon? Please, magkalma ka na. Nga nakalabot kita diri. Nawala ako sa pangalibutan. Anong ginbuhat mo sa akon, Brian? Ano? Palinaw, pamatiyan na ako. Wala ko sa tingin mo kamalayan sa imo. Magpamati ka. Amo siningatan.
ang Diyos nga gininom ko. Sorry, Gida. Palihog. Ang pa ko. Napakita ko naman sa imo nga seryoso ako sa relasyon nato. Kagang engagement ring ang pamatuod sa tanan-tanan. Gani supong. Gusto ko naman nga pamatudan mo sa akon nga palangga mo gid matuod ako. Hindi ako. Hindi, Brian. Still. Pabi ko anay kung palangga mo ako. Palangga ko ikaw. Apang hindi ako magpasugot. Nga babuyon mo ang amo nga pagpalangga. May respetong pagpalangga ko sa imo. Gani respetohon mo man tani. Abi ko anay kung mapalaron ako, kay lain ka sang sa iba nga lalaki. Gali kay pareho ka man sa ila. Huksyon kong singsing sa tudlo ko. Ano singsing mo? Ginukas mo singsing sa imo tudlo? Ibalik ko ini sa imo. Hindi inatuman. Agad buhaton mong gusto mong buhaton sa akon. Kag maayo na ka nakabugtaw ako. Ayhan, wala gintugot sa mahal nga Diyos na mapahamak ako. Nga mabuhat ko ini sa akon. Wala gid ako maguna-una. Stella? Hindi ka magpalapit sa akon, ha? Naugot ako sa imo. Ang akon bag, kuhaon ko. Stella, sorry na. Sige na, mahimos na lang ako. Idolong ko ikaw Hindi pa na. sa inyo. Makasara ako magpauli nga isahanon. Ano? Kag hindi ako pagsunda, ha? Kay mangayo ako sang bulig sa guard sa resort nga ini. Agud makatawag sang pulis. Agud i-report ka. Naging handong mo ako nga luguson. Ano? Dila ka na. Papabuk ako sa counter. Sa masakyan ko pauli sa amon. Hindi ako makahangop. Kaya nga nagsubong sa to si Brian. Kanami sang panugod sa relasyon namon. Smooth ang lakat sa tanan. Nangin maayong pagbaton sa iya maginikanan sa akon. Apang sa katapusan, amo malanggali siniyang matabo. Nakaabot kin man ako diri sa balay. Kag salamat. Kay nagapahuway na sila ni mama kag ni papa. Wala nila nakita. Nga nagapalang halok ang akon mga mata sa hibi. Kasakit. Nalainan ako magpanumdum sa ginhiwa ni Brian sa akon. Kag hindi ko mahibalaan kung mapatawad
oras pala nakapauli si Stella man. Kadayaon sila. Ginpatulog lang ko nila, ya. Kag naglakat sila kaina. Igo ako yung nakabugtaw. Ako na lang isa sa kwarto niya. Gani nagpauli na lang ako. Ay, aber, malantaw ako sa bintana. Kung patay ng suga sa kwarto ni Stella. Mabangon ako. Ba? Nagasiga pang suga sa kwarto niya. Nagkapugtaw pa pala siya? Ay, aray kabi. Tilawan ko abi na tiksan siya. Wala siya nagbalo sa mga text ko. Ay, lalo man. Hindi siya magsiling na nagtulog lang siya. Nga wala nakapamatay sang iya mga suga sa kwarto. Mabalik na lang ganyan ako sa pag-igda. Ginkapoy gid siya siguro sang lagaw nila ni Brian. Ay, matulog na lang ako May duty pa ko nga daan, boss. Wala pa nakapanaog si Stella? Ay, natingala man gani ako Adlaw na. Apang wala pa ako sa nabatian nga nagahimos diri sa kusina. Gani nagwa na ako sa kwarto ang nagluto sang pamahaw. Ginkapoy gid siguro. Kay naglagaw pa sila ni Brian mo. Ay, timplahan ko ikaw sang kape? Sige, kay mamahaw na ako. Apang kinanglan nga pukawon mo si Stella, ha? Kay basi kon malate siya sa yaubra. Apang kadali na sa tulog ko. Ay, kalangin sa pumatya ko. Nagasakit ang tugan ko magpanumdum sa natapo kagabi. Mabangon ako. Hindi mahimo nga magpabukot na ako diri sa kwarto ko. Ay, obra pa ako Pakita ko sa espeho nga ako na nagapalang-harog ang akong mga mata. Pati ang guya ko, nagahapok. Paano ko ini matago sa ila ni mama kag papa man? Ay, anika, masulod ako sa banyo kag magpagkilamos. Beses na ako nagpangilamos. Apang amo man gihapon. Wala gin magkuha ang pagpalangharok sang akong mga mata. Ay. Stella, anak. Mamahaw na. Ma, ara na ako. Dali adira ha. Ibasi kon malita karon sa obra mo.
Oo, ma! Ay, ano palang isabat ko? Pananglit ko si Sao nila ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundarin niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Stella, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Napagkit sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone near someday, Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains
ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede yan nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kaga ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Ombonium vestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang ala-ala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga kaibigan.
narito kami ulit para magbigay aliw sa inyong lahat. Kami lubos na nagpapasalamat sa lagi ninyong pagtangkilik sa lahat ng dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan naman sa iba't ibang istasyon ng Bombo Radio, the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng sulat sa recuerdo ni Elenita dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod nga kaganapan sa buhay ni Elenita. I have loved you. Ang dilim ng daan at parang uulan. Hindi sana ako papayagan ng aking kamag-aral na umuwi dahil pwede akong matulog muna sa kanila pero hindi kasi ako nagpaalam kay Lola Pinang. Ano yun? Parang may sumusunod sa akin Huwag mo akong takbuhan, Elenita. Parang kilala ko ang boses na nagsasalita. Tumigil ka, Elenita. Baka kung anong magawa niya sa akin, lalo't walang mga katao-tao rito. Noon pa kita gustong kausapin. Mabuti at nakakalakad na ako. Madalas daw ang pag-uwi ni Ador. At ikaw ang lagi niyang kinakausap. May hinala ako na siya ang nagbumugbog sa akin noon . Wala po akong alam sa bagay na yan. Huwag mo akong ididamay. Pero alam mo siya ang pumugbog sa akin, di ba? Kuya Gringo, ako na sanang dapat magtanong sa'yo. Kahit si Itay, nabugbog. Alam mo bang ikaw ang hinala ni Kuya Ador na gumawa doon? Ano? Kayo ang hinala ni Kuya Ador na nagnakaw sa mga materyales na ginagamit nyo sa pagpapatayo ng bahay noon. Kahit si Itay, naghinala rin sa inyo. Pero hindi na lang napatunayan. Marami ka pang sinasabi. Tinatanong kita. Ibang sinasagot mo sa akin Ako nga dapat ang magtanong sa inyo. Bakit hinahabol mo ako? May masama ka bang balak sa akin? Kung anong pinagsasasabi mo? Kung anong nasa isipan mo. Hindi ka magtatagumpay, Kuya Gringo. Sige, alis na ako. Nag-aalala ako kanina dahil hindi ka pa nakakauwi. Akala ko kung may nangyari ng masama sa'yo, Elenita. Nakaramdam ako ng takot nang makita ko si Kuya Gringo na sumusunod sa akin. Mabuti at wala siyang masamang ginawa. Nakakapaglakad na pala siya. Ang tapang mo sa mga sinabi mong yun. Kailangan kong maging matapang, Lola Pinang. Tinanong niya kung si Kuya Ador ang nanakit sa kanya. Sa halip na sagutin ko, sinabi ko rin na hinala ni Ador na siya ang bumugbog sa tatay ko. Mabuti at hindi mo nakwento sa tatay mo yan. Malaki sanang gulo ang mangyayari, iha. Lola Pinang. Bakit napabuntong hininga ka? Oo nga pala, maghapunan na tayo. Hindi pa po ako gutom, Lola. Nagmerienda kasi kami kanina. Naalala ko tuloy ang sitwasyon ni Itay. Palagi siyang lasing. Nag-aalala ako. Paano kung magkasakit siya? Para siya lang kasi ang nabubuhay. Hanggang ngayon, wala pang balita sa mga kapatid mo. Matagal ding hindi tumatawag si Inay. Kaya tawagan ko nga sa susunod. Lola, talagang inaantok na ako.
Oo, naku! Umagang umaga pa lang, pero lasing ka na naman. Ano bang nangyayari sa buhay mo? Sino ka bang matanda ka na nakikialam sa akin, ha? Ano? Tignan mo nga. Lumalabas din ang pagkawalang respeto mo sa akin. Hindi mo ba ako nakikilala? Ako, si Pinang! Kayo pala. Pagpasensyaan nyo na. At hindi ko kayo nakilala. Aling Pinang. Hindi mo makikilala ang mga nasasalubong mo dahil sa sobrang kalasingan mo. Saan pala kayo pupunta? Kung uwi na kayo, sasama ako sa bahay nyo para humingi ng pera kay Elenita. Mamayang hapon pa siya makakauwi, Amancio. O sige. Sumama ka na sa akin sa bahay. At baka kung ano pa ang mangyayari sa'yo dito. Pasensya ka na kung hindi kita natawagan sa mga nakalipas na araw. Miss ko na kayo, inay. Kaya tinawagan ko kayo. May isang araw na dito natulog si Itay. Dahil sa sobrang lasing. Ano? Ay, wala na talaga ang tatay mo sa halip na magbago. Kung ano-ano na dyan ang ginagawa. Mabuti pa at may pagkukunan siya ng pambili ng alak. Nagtatrabaho po siya pero napupunta sa kanyang bisyo. Isa pang rason kaya ako napatawag sa inyo, inay. Hanggat hindi kayo nagsasama kay Itay, mas lalong walang patutunguhan ang buhay niya. Ay, natatakot na ako. Baka kung ano na ang gagawin sa akin, sasaktan pa ulit ako. Kung mag-usap sana kayo ni Itay, at mga kung hindi na kayo sasaktan, makakabalik ba kayo sa piling ni Itay? Elenita, hindi ko masagot yan. Natatakot pa ako. Salamat at pumayag ka sa kahilingan ko, inay. Dahil alam ko ngayon kayo darating at eksaktong wala kaming klase. Kaya andito ako sa bahay. Namimiss ko na rin kayo, anak. Ikaw, kahit nagdadalawang isip ako nung una, kaya inisip ko kung dumaan sa bahay ni Nana Pinang. Pero pinagsabihan niya ako na mas mabuti magkakausap tayong magkakapamilya. At uuwi ako. Inay, may magandang balita. Pagkatapos nakalabas ni Kuya Gary, nagbago na po siya. May trabaho na din. Si Kuya Running pa lang ang problema. Pero balita ko may trabaho din siya. Sana makaisip silang umuwi. At ipagpatuloy din sana nila ang kanilang pag-aaral, inay. Sinong matapang sa inyo? Mamas kayo! Naku, lasing ulit si Amancio. Walang iyang buhay ito. Elenita, mabuti at nandito ka. Pagluto mo nga ako. Kahit asin lang ang ulam ko. Ay, may magandang dalaga ka palang bisita. Itay, hindi niyo ba siya nakikilala? Kung ayaw naman bumalik ng nanay mo. Talagang lasing ka na naman. O di kaya ay nagbago ang paningin mo dahil sa pag-iinom mo. Ako to, si Ditas na asawa mo. Hindi mo na ako nakikilala. Ikaw naman, binibiro lang kita. Mabuti. Gusto mo ba akong balikan, Ditas? Kaya lagi kitang pinagsasabihan noon kung uuwi si inay. Magpakabait kayo. Huwag niyo siyang sasaktan, Itay.
Elenita, bakit ka umiiyak? Nanggaling ka yata sa bahay ninyo. Hindi ka ba masaya na bumalik ang inay mo? Oo, bakit? May masamang nangyari ba? Naiyak ako dahil unti-unting nabubuang pamilya namin. Si Running lang ang problema namin, Lola Pinang. Oo. Sige. Hintayin ninyong makapag-isip ang kapatid mo. Di bale, may trabaho naman siya, di ba? Lola, gusto kong makapag-aral din ang mga kapatid ko gaya ko. Ang kapatid kong nagtatrabaho sa Maynila. Sinasabay niya raw ang pag-aaral niya. Mabuti kung ganun. Ako ang magiging pinakamasaya kung maayos ang pamilya namin, Lola Pinang. Oo, yan. May tumatawag yata sa cellphone mo. Sagutin mo na. Si Kuya Ador, Lola. Matagal nang hindi siya napatawag. Ngayon ulit siya nakaalala. Binanta ng may lupang ibang sinasaka ng tiyuhin ko. Dahil lumit ang sinasaka nila, uwi na ako. Paano ang pag-aaral mo, Kuya Ador? Ang totoo niyan, Elenita, bago ako umuwi, hindi na ako pumasok ngayong semestre. Maghanap ako ng mapapasukan ko para meron akong gagamitin sa aking pag-aaral. Mabuti ka pa. Malapit ka nang magtapos. Makakapagtapos ka din, Kuya Ador. Ay, oo nga pala. Naalala mo ang kwento ko? Yung usapan namin kay Kuya Gringo? Hindi kaya mas magandang magharap kayo para maayos niya ang lahat? Mas maganda nga kung maayos namin ang hindi namin pagkakaintindihan, Elenita. Mahirap kung meron pa rin kaming alitan. Baka kapag magkasalubong kami, baka mag-iwasan lang kami. May kwento sa akin ni Elenita na gusto mo daw akong makausap, Ador. Meron na yata kayong relasyon Kuya Gringo, wala kaming relasyon kay Kuya Ador. Wala namang masama kung sakali. Lalo't malapit ka na magtapos, Ador, sa pag-aaral. Kaya Gringa, patawarin mo sana ako. Inaamin ko naman kung may kasalanan ako tungkol sa mga nangyari sa'yo. Matagal na akong hindi nakapaglakad. Akala ko nga kung mamamatay na ako dahil, nabugbog ako, namayayat pa ako. May hinala ako na ikaw ang nanakit sa akin o bumugbog sa akin dahil nawala ka sa lugar natin. At nalaman ko na pumunta ka sa Nova Ecija para magtrabaho. Nagiganti lang ako, kuya, kasi pinapahamak mo ko. Aminin ko, meron din akong kasalanan. Kahit kay Mang Amancio, may kasalanan din ako sa kanya. Sa totoo lang, naisipan kong magiganti kay Elenita pero hindi ko na tinuloy. Ay, salamat. At hindi mo itinuloy ang plano mo, Kuya Gringo. Walang iya itong ubong to. Mahigit 2 linggo na akong naubog. Bakit hindi bumubuti ang pakiramdam ko? Lumalala pa. Yan. Palagi kitang pinagsasabihan na itigil mo na ang pagbibisyo mo pag iinom. Magaling ka naman na magsigarilyo. Kahit hindi araw-araw ang pagtatrabaho mo. Kung ito ang dahilan sa pagkamatay ko, wala akong magagawa. Siguro, parusa ko na ito. Itay, huwag kang magsasalita ng ganyan. Malapit akong pagkatapos ko at
gusto kong makasama kayo ni inay sa pagkuha ng diploma ko. Anak, malapit ka na magtapos. Pero wala man lang akong naitulong sa'yo. Kahit nung nasa high school ka pa, pinapabayaan lang kita. Wala akong kwentang ama. Itay, huwag kayong magsalta ng ganyan. Napatawad ko na po kayo. Itay. Ilang araw na lang, Elenita, magtatapos ka na. Gayon pa lang. Binabati na kita. Lola, lubos akong nagpapasalamat sa inyo. Oh, ayan. Naiiyak ka na namang yumayakap sa akin. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ito maaabot. Parang imposible ang mga napagdaanan ko. Dahil sa kabaitan nyo, Lola Pinang, nakikita ko kung saan ako patutungo. Oh, Iha, pinagpaguran mo ang lahat. Masaya ako para sa iyo. Ang inaalala ko lang, magiging mag-isa ako kapag babalik ka na sa magulang mo para mabuo ang pamilya ninyo. Iyan ang isang rason bakit naiyak ako, Lola. Siguradong mamimiss ko kayo. Kung hindi mo ako mabisita dahil busy ka, ako ang bibisita sa inyo sa bahay ninyo. Kung pwede lang sana hindi ako alis sa bahay nyo. Dahil tinuring ko na kayong ina ko, Lola Pinang. Maraming salamat, Elenita. Pero dapat lang na makasama mo ang pamilya mo. Kailangan kanila, lalo't may sakit ang itay mo. Pabalik-balik nga siya sa ospital dahil sa ubo niya. Kung minsan nahihirapan siyang huminga. Oh, inay, andito ka pala sa kwarto niyo ni Itay. May maganda akong balita sa inyo. Ano, nakuha ka na ba sa in-applyan mong trabaho? Ay, oo, inay. Kaya umuwi ako kagad dahil excited akong sabihin sa inyo. Inay. Inay, bakit nag-iimpake kayo? Ay, may itong mga gagamitin ng tatay mo, hinahanda ko. Iniwan ko ang tatay mo sa ospital. Ando naman si Gary na nagbabantay sa kanya. Bakit? Anong nangyari kay Itay? May bara daw sa atay niya. May pneumonia din siya. Umipekto na sa puso niya. Hindi. Kawawa naman si Itay. Elenita, nararamdaman ko hindi na ako magtatagal. Anak, uulitin ko humingi ng tawad sa iyo. Huwag kayong magsalta ng ganyan, Itay. Ngayon pa ba na nakuha ako sa trabaho? Masaya ako at nagtagumpay ka. Para sa inyo ng nanay mo at sa iyong mga kapatid. Itay, lumaban kayo. Nahihirapan ako. Hindi! Nurse! Nurse! Tulungan niyo si Itay! Nurse! Nilabas niyo pala sa ospital ang tatay mo, Elenita. Nakita kitang bumunta dito sa bahay ni Lola Pinang, kaya sinundan kita. Oo, nilabas namin si Itay. Wala na siya. Ano?
Nakikiramay ako sa inyo Ilinita. Alam kong kailangan nyo ang pera. Ito ang 20,000. Lola Pina, maraming salamat. Marami na kaming utang sa inyo dahil sa kabaitan nyo. Huwag mong isipin yan. Sige. Masaya naman akong tumutulong sa'yo. Hindi ako magtatagal, Lola. Kailangan kong bumalik sa bahay. Samahan kita, Elenita. Ilang taon nang nakalipas nang wala si Itay. Si Raning na lang ang hindi pa nakapagtapos na kapatid ko. Kung buhay pa sana siya, siguro masaya siyang makita sa amin. Elenita, lumalamig na. Baka maabutan tayo ng ulan dito sa sementeryo. Magpapaalam na ako sa iyo, Itay. Sa susunod ka uli naming bibisitahin. Siya nga pala. Kapag nakarating na tayo sa bahay niya, may gusto akong sasabihin sa iyo. Panahon naman na siguro. Anong ibig mong sabihin, Kuya Ador? Nang may libig ang tatay mo, nangako ako sa kanya. At mangangako ulit ako sa iyo, Elenita. Sana, mahalin mo ako. Ilang taon na kami nagsasama ni Ador bilang mag-asawa, Tia Sofia, at nabiyayaan kami ng 2 anak, lalaki at babae. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, nakapagpagawa kami ng sariling bahay. At ito po ang aking rekwerdo sa buhay. Hanggang dito na lang po at salamat sa inyong pagsasadula sa aking rekwerdo sa buhay. Ang nagpapasalamat, Elenita. I will stay. Maganda ang rekwerde mo sa buhay, kaibigang Elenita. Sana patnubayan pa kayo ng may kapal. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang kwento sa buhay. Ang rekwerdo ni Elenita na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Elenita ay sinaayos sa script ni Delfin Dumayas at sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Be back in his arms. Tub 1 cm kag ang masami ang Bataj seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium.